Nagpaandam naman si Vice President Sara Duterte sa matabo nga charter change kung sa diin ipilit suno sa iya ni President Bongbong Marcos nga magpabilin sa pwesto. Ginpayag ini sang Vice President matapos ang mataas nga tensyon nga natabo sa sulod sang Senado kahapon sang matapos nga wala nag-iso ang Korte Suprema sang temporary restraining order nga ginapangayo ni Senator Bato de la Rosa. Sa baylo, nagbando ang Korte Suprema sa gobyerno nga magkomento sa sulod sang 72 hours sa petisyon ni De La Rosa para sa TRO batok sa pag-aresto sa iya kag pag-turnover sa International Criminal Court sa Dahig, Netherlands. Sunod naman kay Sara, ginuna lang ni former President Duterte. Ginuna lang si former President Duterte. Ginsunod si De La Rosa kag ang sunod amo ang charter change nga hindi naman madinay ni Marcos. Una naman nga nakapaandam si Sara nga ini nga development ang mayarasang may konsekwensya sa politika kangay man sa ginhambal sang una sang iyamay. Una niyan, si dating Pangulong Rodrigo Duterte, sunod yan si Senator Bato at kung sino pa man yung ibang mga sinali sa complaint ko dyan sa ICC. Ang sunod niyan ay charter change dahil hindi na naman na madidinayan ni BBM kasi doon sa bago niyang interview sa Bloomberg, sinabi na niya doon na kailangan pag-usapan ng charter change. Pag pinag-usapan natin ang charter change, ibig sabihin yan, hindi na yan bababa sa pwesto si BBM. At yan din ang sinabi ni President Duterte kanina. Sabi niya, Pilipinas, mag-ingat kayo kasi hindi na yan aalis sa pwesto niya. Maraming salamat, VP Inday. Yes. At ang sunod niyan ay yung impeachment.